Mga puso voters registration, Liwat, Ginbuksan Subong Adlaw Tubtob Oktubre 30. Samtang mga mapadalagan sa eleksyon 2022 sa bugos nga Western Visayas, naglab-ot sa kapin 3,500. Inigitutukan ni John Sala live. John? Adrian, Kate, kung sang una, kaagahon pa lang malaba ng pila sa mga luyag magparehistro para sa eleksyon na 2022. Subong adlaw sa una nga adlaw sang extended voters registration, matawhay ang sitwasyon suno sa Iloilo City Comelec. First-time voter ang 18 years old nga si Kyle. Nahangpan sini nga tuman kay importante ang boto sa tagsa ka Pilipino gani temprano pa ini nga nagpadulong sa Comelec satellite registration diri sa isa ka mall sa distrito sang Mandurriao agud magpa-register. Kay ang at sa ato nga leader sir kang sa ila man nakasalala ito ng street girl sir kung may possibility kung sala nga leader atin mapili may possibility nga hindi man mag-work ang atong system sa ating country. Ang balikbayan naman nga si Joanne agud makalikaw sa malaba nga pila ginagahan niya man ang pagpadulong diri. Very important for I guess for the future of the country. This is a big election, so I think I need to really register myself and kinala natin magboto kay para di lang ni sa ato para mas makabataan natin. Subong adlaw ang unang adlaw sang extension sang voters registration. Suno sa Iloilo City Comelec matawhay ang sitwasyon subong malayo sa ginalauman nga pagdagsa sang mga tawo. Wala tani kabalo kung ano ning mga factor base isa na da mga manya na habit. Iga panawagan kita nga kung mas temprano, mas maayo para nga hindi sila mabudlayan nga nagkaparehistro at the same time ang Comelec hindi man mabudlayan. October 11 to 15 diri sa nasambit nga mall ang registration. Sa October 18 to 22 naman iyara sa isa ka mall sa Iloilo Business Park. Kag sa October 25 to 30 iyara naman sa isa ka mall sa Mabini Street, Iloilo City proper. Magasugod alas 8 sa aga tubtob alas 5 sa hapon ang registration. Kinahanglan sa gihapon nga magdala sang kaugalingon nga ballpen kag mga ID ang maparegister. Kag dapat nga magsuksok sa gihapon sang face mask kag face shield o kon eye protector. Tama kita kataway kaya atong yapong napatigayon ang minimum health protocol ang atong muli nga paggagamit sa face mask, either ang face shield or eye protector, especially ang face mask kid. So sector na gina-implement diri sa atong bali nga satellite center. Sa banwa sang Pavia matawhay man ang unang adlaw sang extended voters registration. Hugot man niya ginapatuman ang health protocols. Ilisipon man ang nagpadulong sa Municipal Comelec Office sa Banwa sang Liganes. Panawagan sang election officer sang Banwa nga hindi napaghulaton pang uli nga adlaw sang extended registration agud maghingagaw. Sa pagtakop naman sang filing sang Certificate of Candidacy sang Biyernes na record sang Comelec Western Visayas ang 3,523 nga nag-file sang COC. Ang mga mapadalagan sa House of Representatives naglab-ot sa 51, 17 naman sa gobernador, 15 para sa vice-gobernador, 127 para sa sangguniang panlalawigan. Sa pagka-alkalde naman 302, 278 para sa vice-alkalde kag 2,733 para sa SB members. Generally peaceful naman ang assessment ng Police Regional Office 6 sa 8 kaadlaw nga filings ang COC sa bugos nga riyon. Apang may 5 ka mga nagbayular sa ginapatuman nga gun ban, 2 nadakpan sa syudad sang Bacolod, tag-isa naman sa mga probinsya sang Iloilo, Aklan kag Negros Occidental. Yara sa 500 Kate ang ginalauman sang Iloilo City Comelec kag sang compliance team sang Iloilo City Government nga mapadulong sa mga satellite registration areas para magparehistro sa eleksyon 2022. Kate. John, pilang gina-expect sang City Comelec nga magapa-register from October 11 to October 30 nga extension? Kate, according sa Iloilo City Comelec kag sa compliance team sang Iloilo City Government, yara sa 10,000 to 15,000 pa nga mga botante ang ila ginalauman nga magpa-register tubtob October 30. Kate? Madamo nga salamat, John Sala.